Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa isatong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Amo ko palang natulpang da ng itsura ko diri sa buka nga espeho. Sa sulod sang 3 ka adlaw, kada ko nagali sang ginhugos ang lawas ko. Kag nagagitom naman ang palibot sa mga mata ko. Kinanglan ko nga makabawi sa akong depresyon. Anika, kay sulod ko ining buka nga espeho sa sulodlan, kag ihaboy ko ini. Agay! Agay! Kasakit ba? Napilas gid ako. Anika, kay makuha ko sang tissue paper, trapuan kong dugo, kagugasan sang alcohol ang pilas ko. Ay! Buwa! Kapdi sang alcohol na nagdapat sa pilas ko ba? Ay! Ay! Kapdi gid ba? Ay! Duka di malas ang bakasyon ko nga inihaw. Ay hala, wala ko pagali na charge ang cellphone ko. Ay, magwa na lang gani ko di sa kwarto ah. Ay! Ay, hindi! Ay hala, kakibot ko man ba? Sa di balhali ng kuring nga ito man? Kanga nga hinali lang siya nga naglumpat pagbukas ko sang pirtahan. Aba, matuod? Oo. May nakilala kami nga mga Koreano kaina ni Kara. Sang pabalik na bala kami halin sa information center. Kag nagsiling sila, nga maupod sila kuno sa aton sa paglibot-libot diri. Oo. Kag suno sa ila. Makitay lang kuno kita karon mga 3:00 ang hapon. Baw, tidamayo niyaw. Ay, amayo pa siguro. Himuan ko sa ngalan ng aton bag-o nga grupo. Kaupod sa mga Koreano. Pati, ano ang ihingalan mo? Philippine-Korean team. Kara? Kasuplado sang isa naton ka tour guide mo? Oo man. Kung pamangkuto nato ang ngalan niya, wala siya nagasabat. Kag wala siya nagapakilala.
Kag samtang naga-explikar siya sa aton. Wala gid siya nagayom-yuhom. Suya ko ah. Ay, anay kagali. Na-check mo na bala ang mga gamit nga ginhatag sang tour guide sa aton? Siguro hagin ang flashlight mo ha, para nga hindi kita karong magpangapkap sa dulom. Ari na ah. Kalinong sang tanan. Samtang nagapadayon kami sa paglakat. Kag nagalantaw sa mga matahom diri nga talan-awon. Kag sa hindi madugay, masulod na kami sa cave. Wala na gid sang may naghambal oh. Nagapadayon sa paglakat. Kag bisan ang amon tour guide, naghipos na. Siguro ginkapoy na siya sang sagad wakal kag pagpaathag bahin sa natalan-awon diri sa duog nga ini. Tungod sa kadamuon naman sa mga turista nga nalagaw nila diri. Kag ako ya. Kadamo lang sa mga hitabo nga nag-abot sa akon. May tigulang nga babaye nga ginapahaboy ang akon blouse. Kag nagsiling siya nga maghalong ako sa duog nga kadtuan ko. May abyan ako nga nagapanawag para nga magsiling lang nga maghalong ako permi. May espiho nga nabuka. Kag napilas ako. Kag kadamo sang dugo tungod sa nabuka nga espiho. Kag may itom nga kuring nga hinali lang nga naglumpat sa akon atubang. Ano ba lang nagakatabo man? Siguro magamugid man ang pinsar ko. Tungod daw hindi ako makapati nga samo lang sadto nga paagi matapos ang tanan sa amo ni Adan. 3 kadlaw nang nakaligad. Sanggin siling niya sa akon nga hindi na siya kuno makaupod sa akon diri sa resort. Kag hindi naman namon mahimo nga padayunan ang relasyon namon. Tungod nga kalaslo na siya sa iban. Do sa ginbuno ako sang madamo nga busy sa ginhambal niya nga ato. Kalaslo na siya sa kay sino. Sano? Kag nga ah. Gusto ko nga magpamangkot sa iyo. Kung anong nabuhat ko nga balain sa iya. Gusto ko ipamangkot. Kung nagkulang bala ako. Apang wala sang tinaga. Nga dagwa sa akon mga bibig. Halos kada gabi nagahibi ako. Hindi ko makatulog sang sagad paminsar sang sabat. Kung ano ang ginhimo ko nga sala. Agod nga batason niya ako. Nasakit to ng balatsyagon ko. Kagtungod sina. Tuman ang kabalaka sa mga abyan ko. Kaya ang dumdum nila. Kung mangin matay na ako. Pero, hindi ko pagbuhaton, ina. Nga usikan kong kabuhi ko. Para lang sa tao nga wala sang pulos. Apang, hindi ko kinmatago. Hindi ko matago ang kapti sa pila sa kasing-kasing ko. Tungod sa kapaslawan ko. Ay! Kara! Ba? Kalayo naglasang antad ko sa ilaw. Pila ka metros na. Kara! Okay ka lang? Matams up ako sa ila. Ay! Hala! Kabaskog sang daguob, ho? Basikon maulan? Ay! Hala!